Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ikawalo ng adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta nga ton sining mga kaaksyon ba maulano ng tiyempo ta? Apisar nga ti daw manipis gid lamang ang pagulan pero since pa ini kahapon mga kaaksyon. May mga pila ka mga subana nga ginabantayan ang aton siri nga local disaster diri sa probinsya, ilabi na sa syudad sang Talisay, no, nga daw nagtaas ang tubig
Kaya hindi taman masiguro mga kaaksyon ng tubig sining nga halin sa ibabaw nga porsyon sa aton sining probinsya. That is why nga sige-sige pang monitoring until today sang aton sining mga local disaster mga kaaksyon. No? Pagro aligmat lang sa mga kaaksyon ka ngayara sa kilid sang kasubaan. Kay kabudlay kung kaisa, no? Pagro aligmat lang kay may mga pila na ka porsyon nga nagtaas ang tubig baha dari sa area sang Banago, may porsyon dira kag sa syudad sang Talisay, pagro aligmat lang mga kaaksyon. Pero may mga pila ka mga residente na sa syudad sang Talisay nga gin-evacuate mga kaaksyon kag yara na sa safe nga lugar as of this broadcast time. Sige, magainop na kita mga kaaksyon. Tubtob kita sa tag na launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Plus man mga kaaksyon, ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa news center sa aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang lokal kag mga national issues pagadalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Karon nga adlaw may interview with the former senator kag governor sa Antique, Loren Ligarda, ang DZRH karon dugay-dugay, no? Masulod sila karon dugay-dugay lang. Sige. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kaaksyon naton nga naga-monitor na sa sining nga auto. Kabayuntang nakachibog na ang halos kalabanan ang way pa ti sige-sige pa, no? Kag dugay-dugay siguro paniaga na, no? Mga kaaksyon. Amo ni kun marutog na ang tiyempo kay nagapakuribong lang ang halos kalabanan. Saway mga obligasyon niya, ara lang sila sining puluyan, pero kung may obligasyon ka, why ka choice kundi malarga kagid kag magkadto sa imo sining kaladtuan sa sining adlaw. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan? Kamusta ang mga banwa kag syudad diri sa probinsya, Ox lang? Pagro aligmat lang especially sa mga lugar nga nanubuan lang permi lang ginabaha, ang Talisay, sila Ibimagalona, ang Manapla, ang Cadiz, amo ni nga mga area no? Sa Escalante. Pwede damo man gawa sa mga lugar, no? But kabayunta nga hindi lang magsigisigib lang ang pagtupa sining ulan mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tadira sa Oriental side, kamusta iya mga kaaksyon amon sa Kanginanox lang? Kag sa Bugos nga Region 6. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon balita banat bulig sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta dugay-dugay si Aksyon Marlon Hinovia. May ginapatigayon nga press conference si Gob Lacson, no? Until sa sining mga inoras, karon dugay-dugay ibulanda na ni Aksyon Marlon Hinovia sa aton sining pagpangalagad. Aton hibaloon karon dugay-dugay kung ano ang kaundan sang press conference nga ginpatigayon ni Gob Lacson daw kada Monday ni mayara sang press conference nga ginapatigayon ng aton sining gobernador sang probinsya. Samtang sa bahin naman sang Bacolod City Government Center nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, ini may kangtanan sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, nagklaro nga proposal pagid lamang ang pagtugot sa pag-inom sa pila ka mga lugar umpisa las 6 tubtob las 9 sang gabi. Wala pa sang piho ko na aprobahan ini sang alkalde kag sang national IETF o kon local IETF
ang ining pangabay sa mga negosyante, mga kaaksyon. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa sining live-in partner nga lalaki sang 23 anyos nga dalaga nga ginpatay na kaligad nga semana gina-konsiderar sang Police Station 8 nga suspect sa among nga kaso. Tina-file ng kaso. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Voltes 5 kampanya ni PNP Chief Sinas sa ila liderato. Ano ning Voltes 5 nga ini? Kag PNP Sinas nagpanugyan sa kapulisan nga magpabilin sa karsada bisan may pandemya. Kag balita sa kay Aksyon Art ay hupon karon dugay-dugay sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Kalakip man ang balita sa kay Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa siyudad sang Talisay on alert status. Mga pumuluyo sa kilid sang Sapa, Suba sa siyudad sang Talisay ginabisuan maghalin na sa ilang puluyan sa posible pagtaas sang tubig. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gotib, duha ka mag-utod nga gindakop sa buy-bust operation. Buwas Martes pasakaan na sang kaso. Sa balita naman sa siyudad sang Lacarnota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor. Dakop ang 52 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Samtang sa balita nasyonal, igabalita man ni Aksyon na Dorel Cabato. Pagbakuna sa 70 milyones ka Pinoy, posible maglabot sa mid sang 2022. Sa tunga-tunga sang year 2022 pa matapos sa pagdamo, no? Kabayuntang wala sa vlog, sige-sige lang mga kaaksyon. Kag pagdamo sang out of school youth, ginapatutukan ni Senator Angara sa gobyerno. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan. Ilabi na diri sa Negros Occidental, sa probinsya sang Negros Occidental. Bugos nga Region 6 kag probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:36 ang aton oras. Sige, kaming bahala sa pagdala sa mga balita, especially ang inyo sining mga mensahe. Ipadala lang dira sa aton sining Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, sa Aksyon BBB program. Kag ang mga nag-like kag nag-share sa aton sining programa, ato na dugay-dugay hatagan man igtalupangod, no? Sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining program. Dapat i-like gid kag i-share, no? Ayos! Sige, kag sa mga kaaksyon tangayara sa web sang Aksyon no Radyo Bacolod.com.ph nga nagatutok na sa aton sining balitaan plus sa mga YouTubers naton mga kaaksyon by Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, tutok lang mga kaaksyon. Sige, daligi lang ha, kaya rin ang resulta sang first draw sang Small Town Lottery o Kunisti-L sa sining adlaw sang Lunes, Pebrero 8, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 14 kag 13, liwat 14 and 13.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balit Ayos, sige, daligid lang ha, kay hatagan tanan ni talupangod sa mga kaaksyon ta nga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa, no? Sige, pag plastar na, no? Para makarami tayo. Makarami tayo. Sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa, no? Daligid lang kay kahina siya magpitik-pitik ko. Sa kay Virgo September, may lang pagpamati, Gian Resisio, kay Atia Kim Eriman, may lang pagpamati, kag din pa ni. Kay hindi ko na makita dahil ng iban mo. Sige. Kay sa mga nag-like sa aton sining program with heart, no? Aiza Serino Valenzuela, Arca Marlo, Jessa Joy Makawili, Suseta Lunan, and Michelle Limoren, and Jessica Gavino Williams, kay Johnson Pentalotayco, Alex Montesa, may lang pagpamati. Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Percy Ortez Tiayon, Jolibert Ditson, may lang pagpamati. Michael John P. Season, salamat gid, no? Rinaldo Reparo, may lang pag-monitor Rinaldo, sa kay Norbert Coraza, kay Julius Renier Stares, may lang pagpamati, kag kay Humalumina, dara sa area sang Barangay Tangob, kay Yolanda Biko, kay Paul Spot III, kag Carmen Estrella Bravo. Salamat gid, no? Sige, kay tinguan tadi abing sapyak pa diyo kung kwanta ini makita pa diri, no? Daligid lang ha, relax sanay, no? Kay mahina ang kalaban. Sige, kay like kita na kag mag-share man sa aton sining programa. Ayos. Hindi ko makita gid, no? Ilan taon to na yabi kung ma-check natin din. Virgo September. Ara na si Virgo September, no? Hindi ko gid makita. Paring Ronquillo Simeon, may lang pagpamati. Paring Ronquillo Simeon, no? Sige. Beth Key, may lang pagpamati. Madam Vanessa Mayo, may lang pag-monitor. Madam Elizabeth Malakagamala, Kagawad Peter Nobles, ang Barangay Panukoy, ara na siya present man, no? Ninas Deras Maniego, Torres Awin, paring Torres Awin sa, di ka present, no ba? Ansobong? May lang pagpamati na paring Torres Awin, no? Awin Torres. And Ronilo Niniel, may lang pagpamati. Marie Ivancia, Johnson, ari na si Johnson, no? Pintalotayco, kay Butch in Javier, no? Romia Anfran, may lang pagpamati. Kag Dihi Lapasaran, Rochelle Sanico, may lang pag-monitor. Angelica De Los Reyes, kay Jolimar Terol Carbon, may lang pagpamati. Aiza Serino Valenzuela, may lang pagpamati. Arca Marlo, kay Jessa Joy Makawili, may lang pagpamati. Suseta Luna, naraman siya, no? Si Michelle Lemoren, Michelle Lemoren, kay Jessica Gabino Williams, and Jolibert Ditson, no? May lang pagpamati. Kay Yolanda Bico, ara naman si Probilino Marquino, may lang pagpamati. Probilino Marquino, no? Vincent Dominic Sinobi Samolde, and Justino Hontiveros Jr., may lang pagpamati. Luis Juhan, may lang pag-monitor. Juan Mil, Nelson Garque, and MJ Vista Sala, no? Ramon Rosa Tassi, Manjorniho, present naman. Judy Florentino, Jeneline Nuerba, Leo Mindres, kay Jerome Orizonte Salgado, Ian Grigas, may lang pagpamati, no? Arnold Hipulan Siaga,
Ronel Jacob, kay Charlene Camilla, Emily Chowa, Kyle Vincent, kay Darius Pasya, and Mercy Perasol Flores. May lang nga pagpamati, no? And Marilo Travilla Catinoy, Cristina Marcelina, Marceliana, no? Cristina Marceliana, Rafael Diaz Jr., Cristito Sasidor, Inday Blasa, Senabel Abo, Clewilin Payumo, Noemi Montaño Tuayon, Art Ciares, GR Piloriana, Albert Espadero, and Rosini Tabibi, may lang nga pagpamati. Jennifer de Lihiras Shero, Rofi Libran, and Rolly, ano itong apelido ni Rolly, no? Wait, check, dasig lang, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby yan ay sa aton siling pagpanumbalik dugay-dugay, mga balita na arat sa dahon ta, dari sa aton siling pagpangalaga. Daligid lang mga ka-aksyon, standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibility. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:26 ang aton oras 11:46 na mga kaaksyon ug galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kayang DTX 5 Kadtuan tanang mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato ini may kang tanan sa pagbakuna sa
70 milyones ka mga Pinoy posibleng maglabot pa sa mid sang 2022 sa tunga-tunga sang year 2022 pa. Kag pagdamo sang out of school youth ginapatutukan ni Senator Angara sa gobyerno plus ang pinakaulihing update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan kalakip man diri sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Mahimo nga magalabot pa sa tunga-tunga sa tuig 2022 o kon pagkatapos pa sa national and local elections antes matapos ang pagpabakuna sa ginabulubanta 50 tubtob 70 milyones ka mga Pilipino. Inisuno kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. kon may magluntad nga dako nga problema nga pagatubangon sa vaccination program na ang gobyerno. Nagapanguna nga nakit-an nila amo ang supply sang bakuna bangod sa mga international nga manufacturers o kon ini ang ila nagapanguna nga nakit-an nga posible problema. Ginabulubanta 108 milyones ka doses sang bakuna ang pagabaklon sang pungsod gikan sa 5 ka mga drug manufacturers magluwas pa sa 44 milyones ka doses gikan naman iya sa World Health Organization o WHO sa idalom sang Global Alliance COVAX facility. Sa kabilugan mayara sang 152 milyones ang doses sang bakuna ang ginapaabot sang pungsod nga kontungaon sa tagduha ka doses magalabot sa 75 milyones ka mga Pinoy ang posible mabakunahan. Natala na nga magbaton ang Pilipinas man sang 10 milyones ka mga libre nga doses sang bakuna sa idalom sang Global Alliance COVAX facility karon nga una nga quarter sang tuig. May 117 mil ka doses naman sang Pfizer-BioNTech vaccine ang natala na nga mag-aabot karon nga Pebrero nga para umpisahan na ang vaccination program sang gobyerno. Samtang sa dugang nga balita nasyonal, ginapatutukan naman ni Senator Sani Angara sa gobyerno ang makabalaka na nga pagtaas sang kadamuon sang out of school youth o ang ginatawag nga OSY sa pungsod bangod sa gihapon sa epekto sining COVID-19 pandemic. Sunod kay Angara, chairman sa Senate Committee on Youth nga seryoso ang kadamuon sang pagtaas sang OSY nga mahimo magresulta sa mas dako nga problema kung hindi inigilayon nga masolusyonan. Sa datos ng Department of Education, halos naglabot sa 4 ka milyon ang mga estudyante nga wala nakapa-enroll karon nga school year kag sa nasambit nga kadamuon 2.5 milyones ang wala nag-enroll iya sa pribado nga eskwelahan. Sa pinakaulihing nga datos ng DepEd sa dong Agosto 11, 2020, naglabot sa 23 milyones ang naka-enroll sa pampubliko kag pribadong eskwelahan, mas manubo ini kumpara sa 27.7 milyones ka mga enrollees sa dong 2019 o kon antes ining pandemic. Sa datos naman sa Philippine Statistics Authority o kon PSA, nagagwa nga ang rason sa out of school youth sa hindi pagsulod sa o kon hindi pagsulod sa eskwelahan ang may kangtanan sa ang iban temprano nga nagpangasawa o kon nagpamana, ang iban may problema sa pamilya, ang iba naman kakulangan sa interes kag mahal nga edukasyon o kon kakulang man sa pinansyal. Nga subong lang na siya nagpagwang manog sira naman ang klase. Subong lang guro na batyagan. Subong niya lang na batyagan. Ang primero, ginto tani nga mga binulan blato pag enroll tapos pag klase, mo na to na nagpagwasa. Kaling kay subong manugtapos ng klase February na ta, by March, April way na gani guro klase ni. Di ba? So subong lang guro na notice ni Senator nga kadamo gid. Angara nga yes, alarming na gid ang Rex. Sige lang. Ano na madalagan man na sa eleksyon? Ambot lang. Ano na sa laban-laban pa eleksyon na sa?
Manog dalaga na sa eleksyon? Ambot lang. Do, but kung may kuwan pa na siya, sino ganina? Sino ganina siya? Si Senator Tito Angara. Oh, Tito mo Angara. Akalain. Oh, sige. Tito wala pandemic, ari na hindi siya tani sumang bisita Ay, na. sa akon. Kay Tito ko siya mga... For last, before sang 2019 election, no? Ari this last. Tapos nakabisita di sila. Gani man. Tisubong hindi guro, alang-alang. Ay, kalay. Ka mga rong timing sang ilang nga mga pangtirada. Ang pangtirada nyo, buligin nyo na lang ng mga areas nga taas pang kaso ho. Sang COVID eh. Awa, because ng ano. Kapos ang mga lugar blang nabahaan. Perme. Boss Drex, no? Ang sa Talisay, do matama to gasaka. Do ginakulbaan yang taga Talisay kag silay. Kung sano pa do ginatagaliog naman. Tagaliog naman sila. Actually may mga nag-evacuate na to para pang siguro Blackson Doors. Yes, correct. Yun na. Dapat Blackson Rex. Dapat buligan na nila. Kaysa mabaskog dahil nga pag-ulan, kag sunod-sunod abe, wala sa untat, posible gid Action Rex magluntad ang landslide. Kung ano padra nga mga calamity. So mas may nga kung sa hiligay noon pa nga mga term, mangaman kita da. Okay? Mayugid kang magpangaman. Ako pa yan. Sige Kaya ma-update ka na sa COVID-19 Black Rex. Kaya ang world record subong naglambot na sa 106,677,845 ang nagkalamatay. Yara sa 2,326,824 kag ang naka-recover 78,375,945. Sa Pilipinas, ang pinaka-latest nga cases yara na sa 537,310, ang nagkalamatay 11,179 kag ang naka-recover 499,798. Ang Negros Occidental may 3 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 6,679 kag ang Bacolod may 4 nga nagdala sa kabilugan nga 5,778. Ang Western Visayas sa kabilugan sa 68 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 23,000 o kon 23,644 kag ang aktibo nga kaso yara sa 1,198. Ang recoveries 38 na dugang kahapon nga nagdala sa 21,738 recoveries kag wala naman sa may bag-o nga napatay gani nagapabilin sa 702 ang death toll sa bugos iyang Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat sa Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:56 ang aton oras. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Dorel. Manghisayod tanay balita sa Patrol Ho. We have Aksyon Alvin Graba. Sitwasyon sang area dira, especially sa Talisay. Ito nagtaas naman ng tubig, no? Kabayuntang mag-subside na gilayon ini. TCT Disaster Reduction and Management Office sa syudad sang Talisay on alert status sila, no? Actually, halin pa na kagabi, kagatubdob sining mga oras, mga pumuluyo sa kilid sang sapabla kag suba, ginabisuhan nga maghalin sa ila puluyan sa posible pagsaka sang tubig. No? Kagiban pang mabalita sa Patrol Web Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Asa ka? Aksyon Alvin? Huwag ka gasulod, Aksyon Alvin. Ang switching mo da, guro to. Aksyon Alvin? Subong Aksyon na, Rex. Ara na. Masan nagpasa kayuhan mo? Oh, ano? yes. Di lagi tada? Okay. Sige. Ari na. Sige, ano na ng sitwasyon sa Talisay? Dano, nagsaka tubig da? Yes, Aksyon na, Rex, no? Liwat nga gin-alerto sa Talisay City CDRRMO ang ida sining mga rescue teams that includes ang ila sining mga personnel nga liwat bisitaan, kadtuan,
lantawon ang mga water levels ang suba along Katabla Zone 3, Katabla Zone 12, Magsaysay, Mabini, Matabang, Zone 15. Ilabi na ang Minuluan River sa Barangay Zone 8. Then sunod diri kay CDRRM. Amo manigyapon nga mga lugar tong ginbaha nagligad to? Yes, action na Rex. Amo ni mga lugar nga ginabaha man sadto na mas lala sadto action na Rex ang areas ang Minuluan bala. Nga kung madumduman mo nga mga tao dito naghalalin kay tungod ang ila sini nga balay daw halos sudlo na ang ikaduha nga panalgan sa nga ila sini nga puluyan. Nagdalom gito. Along gito, in fact, subong bisan gani sa karon ang tuto karon dagang concentration ni Sir Joe Ferry Gutierrez ang CDRRMO head sa Talisay City din suru sa iyang pila na ka mga personnel and even ang DSWD ang nagpadulong na sa area kay ang ining Minuluan River along Barangay Zone 8 amo ni ang flood prone area git action na Rex diin taga lumapaw ang ila sining ang lugar kung ang tubig kung kaso magtaas ang tubig. Pero as of today sa monitoring nila dra nagsaka gid man ang tubig. Back action na Rex. In fact pagpadulog man naton na dito ay nga flood prone na area taga-ara na sa taga-tuhod na ang taas ang tubig action na Rex. Diri sa Minuluan and sa iban ikumpara mo sa iban nga mga barangay hindi pagidya tanto nga taas. Pero ang tubig sa sapa nga ginaagyan nagsaka gid. Saka gid naglapaw na sa sapa action na Rex. Ara na naglapaw na sa may pika-pika. Nagaamat-amat naman na saka and maayo lang nga isuno sa iya nga subong nga aga medyo nagkurukanay ang pagsugata balasang tao pero balantayan karon sa gabi action Rex. Ati way naman ni ulan no. Kabay pa kay ang sa monitoring sang CDRRMO. Taas tubig? O taas ng 1.4. 1.4? Taas ba? 1.4. Plus 8 karon sa gabi. Plus hindi malikawan kay sige-sige magkuno ang bubo sang ulan sa kabukiran. Ang wonder nila o kanang worry nila sa karon amo ang basi liwat magsugata masukat gid action Rex dumduman mo to February 8 nagbisan kita to kuan kita February 8 man January 8 rather no January 8 January 8 dumduman mo isa ka bulan gali subong oh yes action na Rex do nagtuo no. Oo, dumduman po ito nagligat. Ito yung pila ka mga lugar sa Northern Negros, Talisay, Silay, Ibe Magalona, Victorias, Cagaiban pa. Amo niya nagtalaas ang tubig aksyon na Rex. That is why sa karon nagapangabay gid siya. Nagapamalay-balay ang iban nga mga miyembro sa Talisay CDRRMO and ang ila sining DSWD. Ariya pero why pasang gin-evacuate? Sa karon aksyon na Rex preemptive evacuation. Preemptive suspension evacuation ang ginahimo nila. Yes, sir. Sa mga lugar nga nanubuan gid kag may tubig nabi gina-evacuate na lang nila para sigurado. Correct aksyon na Rex sa karon in fact nagapangabay man ang mga katapos ng CDRRMO. Ang problema lang aksyon Rex may pinakalugar sa area sang Barangay Zone 8 may bang balay. Di nang Zone 8 man? Inabalang after mo sa nature's nature's village una matabang bridge ikaduha malapit ka na sa city proper amo nang Minuluan. Sa may old central gali singuna dahil sumiko. Yes sir. Dampi. Ang problema lang ugaling kay diri kay Sir Gutierrez. Kung hindi magsaka tubig, hindi na siya magalalin. Amugid na sa tawong may gatamod pa man sang ila sining kuan mo ilang mga propiedad blada especially kung may kasapatan sila dira. Correct. Amo na ang ginatamod nila sa karon ang ila sining mga kasapatan action Rex. That is why sa karon hindi pa magdalalin for the meantime pero may iba na action na Rex nga naghalin sa may
may pika-pika bala dampi sang minuluan nga nag-awas na ang tubig ang pinaka mga pumuluyo dito nga mataman takas naman ang iba gahulat sang mga salakyan sa posible nga igadulong man dito sa South Talisay South Elementary School. Dara dampi ina sa area sang pinaka main plaza nila Action Rex sa likod dampi muni ang eskwelahan nga posible mangina evacuation center in kaso man magtaas ang tubig karon sa gabi pero gapang nga baygid saya nga hindi na nahulaton ang magtaas pa ang tubig agud malikaw sa disgrasya ang pinaka mga pumuluyo Action Rex. Again, sa nasaling na preemptive evacuation, ginapatigayon subong nga tinion. Ari ang pahayag ni Jofery Gutierrez. Pangabay kami sa ila, hindi na magulat nga magsaka pa ang tubig, kung pwede automatic na natatani or as early as now, matamat na ta, kay gamay pa ang tubig, masarangan ta pa, kay sa ulihin na ta mag-evacuate nga mabudlay na para sa aton sa mga rescuer ta kag sa inyo mismo nga mga pumuluyo dira mag-evacuate. Initial ang area sa Minuluan Bridge. Yes. Sa kilid medyo oo, gamat-amat na naglapaw na da sa amon nga daw gina marking namo dira no. Naglapaw-lapaw na gamay so that's why nga nag-amat-amat na kami evacuate dira sa inang area. So may as of the latest way pakita head count. Sa subong kay ongoing pa way pag kami sang actual nga numbers no. Kay may ara pa kami didto subong ginapang ayo nga kung pwede ma-evacuate na. Kay may ara iban nga bulubud lagi sila maghalin sa ila balay kay tungod siguro sang ila ning mga alaga dira nga kasapatan kag mga kagamitan. So amo lang ginaayo nga kung pwede as early as now subong nga hindi pagid amo na ka budlay magmaneuver kita evacuate na kita just in case nga magsigisigi ning ulan gidya hasta karon sa gabi kag may ara kita manugsulod nga high tide so mas may posibilidad nga matabo to liwat ang amo to nga sitwasyon sa dirang area. So ang high tide ta karon sa gabi. Karon sa gabi may ara kita 1.4. So, as early as now, di na tayo magulat pa nga magsaka ang tubig. Nga sikay, ang ulan subong sa babaw, sa bukid, pa monitor na to, gasigi-sige man to ulan. Basi bila, magsugat anay naman ang high tide, kag ang tubig halin sa bukid, mabudlay na kay masaka gina for sure ang tubig sa area ang ina. Sir, sukat sa karon isa nakabulan I think. Yes, January 8. January 8 so February 8 kun imo lang taon do nagtabo gid isa ka bulan nga nag-amo naman yun no. Pero hopefully nga hindi magunta tatani ang pag-ulan kay para hindi na magsaka gid ang tubig. Anong pagpaghanda karon sir sa CDRR? Ang amon personnel naka-alert na kami tanan, ara naka-standby. Karali may arat na kami team nga galibot subong nga inspect sa mga reported nga mga lugar nga may pagtaas ng tubig ginapa-check na kag continuous monitoring gid kami subong. Sean Rex kapahin sa nga payag diri ni Mr. Jofery Gutierrez no. Diin alerto ang ila sining ahensya ilabi na ang pagpadulong sa pila ka mga flood prone area nakip na ang pagpangabay sang mga ini nga temprano maghalalin kag hindi nahulaton nga magliwat ma-experience ang grabe nga baha sa ila sining lugar. Balita report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Una palang yadtong nga mga balita naton karon dugay-dugay. Aton dugangan ina mga kaaksyon. Pero sa sining mga tinion, kunyara kadira sa Sipalay, Jamont Hotel ang tiniran mo. Nami matawhay, limpyo. Kag idealistic yun, no? Para sa pamilya.
Daligid lang mga kaaksyon kay yari sa aton sining pagpangalagad ang Speaker, Deputy Speaker sa distrito sang Antique, Lone District actually ni. Bali Deputy Speaker, District Representative sang Antique, Congressman or Congresswoman Loren Ligarda, no? Yari siya mga kaaksyon sa sining mga inoras diri sa aton sining pagpangalagad. Nasa ating linya ngayon mga kaibigan ang dating senadora, ngayon ay Congresswoman, si Senator Loren Ligarda. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Mayad nga aga, kaninyo nga tanan, good morning, maganda umaga sa inyong lahat sa DZRH. Deo, magandang marinig ang inyong mga boses, mga tinig ngayon umagang ito at sa buong Pilipinas na nakikinig sa inyong programa. Na-miss namin na mga boses mo, ha? Ayan na, mas na kami tawagan kang senadora kaysa congresswoman. Oo, kasi nakatago kami sa bundok at sa laot. Napakaganda ng Antique, ang ating kabundukan, ang ating karagatan. Sana pagkatapos ng pandemya, kita kayo doon. Napakaganda, napakayaman ng lupa, ang mga tao mababait at magaganda ang mga micro enterprises, mga livelihood sa ating probinsya. Anyway, Senator Loren, ma'am, dahil sa kinakarap natin pandemya, ha? Marami sa ating mga kababayan ang nawalan po ng trabaho at pagkakitaan. Ano po ba ang palagay niyo mabisang solusyon para tumasama ng bilang ng para masolusyonan ang unemployment sa ating bansa, Senator, ma'am? Magandang tanong yan dahil kabuhayan ang napakahalaga ngayon. At nung ako'y nasa Senado, tama kayo, ng 3 termino mula 1998 hanggang 2019 ay gawa ako ng mga batas na nakakatulong sa mga kabuhayan gaya ng MSME law. Ito yung Micro and Small and Medium Enterprises Law, Republic Act 9509 na nagbibigay ng kabuhayan, oportunidad, incentives at kapital sa ating mga maliliit na mga entrepreneurs. Kaya importante na ang ating Department of Trade and Industry ay patuloy na mapondohan ang mga programa nila na tumutulong sa mga rural livelihoods o sa mga maliliit na mga negosyante. Kamukha sa amin, may mga weavers hanggang sa Baguio, sa Cordillera, ay meron din mga weavers. Marami rin dyan mga artisans na tinatawag, mga sculptor, marami dyan gumagawa ng iba't ibang mga produkto, iba galing pa at gumagawa sa mga resikulong materyales. So, anuman ang maliit na enterprises, ito ay binibigyan ng tulong ng ating agencies of government, especially ang DTI, sa ilalim ng aking MSME law. Maliban dyan, meron pa tayo yung Barangay Kabuhayan Act. Maaring hindi alam ng mga tao yan. Na ang TESDA ang siyang nagpapatupad ng ating Barangay Kabuhayan Act na sa 4th, 5th at 6th class municipality, mga LGU sa buong Pilipinas, ay nagtatayo ng mga training centers sa kabuhayan sa mga lugar na yon. Kaya ngayon ang panahon para talagang tingnan natin ang mga batas na ito at ito'y i-implement, ipatupad para makinabang ang mga OFW na umuwi, na nawalan ng trabaho, or mga na-lay off, o mga na-forced leave. Ang dami mga sitwasyon. Dahil alam natin, higit sa 3.8 million ating labor force ang kasalukuyan unemployed based on the October 2020 Philippine Statistics Authority. Senator Loren, ma'am, nabanggit niyo ang pagpapaigting ng suporta sa mga MSMEs. Ano po ba ang mga kasalukuyang proyekto ng gobyerno na makatulong sa ating MSMEs at mga nagbabalak maging entrepreneurs, mga negosyante? Ito ngang MSME Act ay sinusuportahan ng mga programa. Gaya, sabihin natin yung OTOP, One Town, One Product. May mga produkto ang bawat munisipyo, ang mga tao, na pwedeng paigtingin pa at pagilingin kung sila'y matutulungan ng pamalahan. Maliban dyan, meron mga programa, pati ang DOLE,
gaya yung DOLE Tupad, yung Cash for Work, DOLE Pangkabuhayan, at yung DTI, sinasabi natin yung Shared Services Facilities, kung saan nagbibigay ng mga gamit, equipment, para matulungan ang MSMEs. Pati ang TESDA, nagbibigay ng mga training at nagbibigay ng mga toolkits. Kaya pag ipagsama-sama mo lahat ng mga programa ng gobyernong ito talaga ay makakatulong. Kaya magandang magkaroon din tayo ng job fair para magkaroon ng pagtugma ang mga nangangailangan ng trabaho at yung mga naghahanap din ng employment sa kanilang mga maliliit na negosyo. Kaya hindi nagkukulang ang ating batas. Importante lang siyasatin natin ang bawat agency ng government, bawat department, ang mga batas na ginawa natin, gaya ng mga binanggit ko, at ito'y napondohan naman ngayon sa 2021 na budget, at dapat may massive information campaign gaya ng ginagawa nyo sa inyong programa, so alam ng tao, meron palang batas na ganyan, at dapat ilapit ang gobyerno sa kanayunan. Ilapit ang gobyerno sa mga tao, maski na sa syudad, para alam nila ang kanilang karapatan at oportunidad at kung paano mag-access. At huwag nating pahirapan ang mga tao na magkaroon ng pondo, ng kapital. Hindi maraming masyadong paperwork, ay tulungan natin sila, i-capacitate, tulungan natin sila para sila'y makaahon sa panahon ng pandemya. Senator Ma'am, kayo po ay nakatatlong term sa Senado at ngayon naman ay sa Kongreso. Ano ba ang mga naambag ni sa pagpapalago naman ng SMMEs dito sa ating bansa? Ang importante dito dahil na sa ibatas na to ay yung full implementation. Pero yung ating Bayanihan Act na 1 and 2 na ating kino-author din, yan ay supportive sa ating mga micro-enterprises. Yung pagbibigay ng DOLE Tupad, for example, yung mga nawala ng trabaho sa Antique, yung mga galing sa Negros na mga sakadas. Pag uwi nila, pagkatapos ng kanilang health protocol, ang quarantine, ay nabigyan namin ng ulit para from 10 up to 20 days, maski 3 weeks, meron silang daily na trabaho, cash for work, at yun ay gagamitin hindi lang pangtustos sa pang-araw-araw, kundi sa maliliit na negosyo. Kasama na rin dyan yung DOLE Pangkabuhayan na 15 up to 20,000, I think, in terms of capital equipment na mga kailangan sa mga maliliit na negosyo. So, nandyan ng oportunidad. Importante lang talagang malaman ng tao. Tapos pati ang DOST, alam ba nyo, ay meron din programa. Ang DOST, gaya sa Antique, nagtayo kami ng brick making facility dahil ang aming lupa ay mayaman sa clay, yung ginagawang bricks at pottery. Kaya ship ay nag-brick making facility. Ang Department of Trade, meron din ngayong shared services. Mayaman kami sa bamboo, kaya nagtayo naman ng bamboo processing center para magamit ang bamboo. Sigurado ako sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, sa buong Panay, sa iba't ibang lugar, sa mga regions, ay kung ano ang natural resource doon na renewable, let's say, may bamboo ka, o maganda nga ang lupa mo sa clay, ay dapat yun ang intervention ng ahensya ng gobyerno, alang dapat yan ng DOST, ng DTI, ng DOLE, pati ng DA, para matulungan ng mga tao, magkaroon sila ng pangangailangan na gamit para magkaroon ng tulong ang mga association, ang mga kooperatiba, gaya ng ginawa namin sa Antique. Kaya, if I may say so myself, mula nung Marso, nag-lockdown. Ang Antique, tanyo sa mga Antikenyo, parang hindi masyadong naramdaman ang dagok ng pandemya dahil buhos ang tulong sa MSME. Meron silang kabuhayan at hindi nagutom ang tao dahil talagang merong pinagkikitaan. Kaya ito'y kayang gawin sa iba't ibang mga regions, sa iba't ibang mga probinsya. Dahil itong mga batas ko ay nagawa ko nung ako pa ay senador. At ako'y naniniwala na ito ay kayang-kayang i-implement all over the country para tumaas ang ating employment at entrepreneurship. At kaya nag-file ako
bilang congresswoman ng yung aking peso na batas kasama ni Blas Ople pa noong 1999 ay inamendahan ko para maging beso yung Barangay Employment Service Office madagdagan. Hindi lang Public Employment Service Officer na aming tinalaga sa ilalim ng batas na 20 years ago. Ay ngayon, dinagdag ko na ang barangay para ang bawat barangay ay magkakaroon ng employment officer na siyang magtutugma ng sino ba ang palaboy-laboy dyan, pero may talento pala para gumawa ng clay pottery. O ba, bigyan natin ng tulong ito. O sino bang mananahi dyan? Bigyan natin dito ng sewing machine. Sino ba dyan ng magaling na artisan? So maraming talento talaga. Naghahanap lang ng kanilang tulong. Kaya pinail ko ang ating Barangay Employment Service Office gaya ng ginawa kong batas ng 20 years ago with the former Senate President ang yumaong Blas Ople. Maraming salamat, Senator Loren. Maayong buntag. Thank you very much po. Mayad nga aga. Maraming salamat sa inyo at mag-ingat kayo. God bless. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Nabatian si former Senator kagkaroon Lone District Congresswoman Lauren Ligarda sa probinsya kang Antique sa interview ni Deo Macalma sang DZRH, no? Sige, mga ka-Aksyon, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:21 na nga tunuras. Dugangan tanay nga mga balita. Unahon tanay sa City Hall si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May pagpangklaro diri si Vice Mayor Elcida Familiaran sa proposal pagidlamang kuno nga tugutan ang pagpainom sa pila ka mga lugar umpisa lasay sang gabi tubtob las 9 mga ka-Aksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, technically speaking, wala pa nag-epekto o hindi pa pwedeng ma-implement ining pronouncement no sa MBCCI kag pila ka mga opisyal diri sa mga syudad sa Bacolod. Kaya ginatugutan na o ginaalaw sa LGU sa Bacolod City ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon sa pila ka mga lugar. Action Rex, like sa mga hotel, like mga restaurant, no, kag karenderya, kag ibang Action Rex from 6 p.m. to 9 p.m. Ini man ang pagtrabaho ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran kasunod nga ginakabig diri sang chair sang local IETF diri sa syudad nga proposal pagid lamang Action Rex ang inino nga mga pronouncement kag palayag sa pila ka mga individual bangod wala pa man sang final nga desisyon si Bacolod Mayor Evelio Luna de Action Rex. Ginpathaga ni Familiaran nga mayara pa sang existing ordinansa ang syudad sa Bacolod nga nagapatuman sang partial liquor ban sa diin alas 12 sang udto tutob las 6 gidamang sang Action Rex pero makabakal sa mga ilimnon pero sa mga pribado nga mga lugar pero iniya ang mga verbal agreement or mga resulta abis ang pagsinapol between LGU kag sa mga business sector Action Rex wala pa din sang final approval. Rason nga nagpanugyan si Familiaran sa mga negosyante sa publiko nga hulaton ang desisyon ni Mayor Bing kag kun bala mayara sang formal no nga EO or executive order nga igapapanaog ang alkalde angot sini kay kun matunda Action Rex ang panawagan diri sang mga negosyante nga nagawa ka ang iba nagasira, iba nagakaputo, ang iba nagakawad-an na sang or nagabuhi na sa mga empleyado bangod man sa epekto sining COVID-19 pandemic. Rason nga tikon mahimo mabuligan no ang mga negosyante labi na mga nag-operate kung gabi nga makaserve na sang mga ilinon Action Rex nga nagatuman sa minimum health protocol. Pero kansuno kay Familiar Action Rex kung siyang pambalon siya sining personal opinion pwede nga matestingan ang ining ginaduso nga proposal kag sunod sa Action Rex may mga kondisyon lang nga dapat ipatuman nga in case magsaka ang COVID-19 cases sa syudad kag ang rason amo ang mass gathering pwede ini nga i-lift o kung ibalik ni Mayor Bing Liwat ang liquor ban. Aling tingog ni Vice Mayor Sid Familiaran. Muno si Sir Frank Carbon, ngayon allow na daw ang pag-inom malaway 6 to 9 p.m.
pero wala pa man executive order. Ano ni Vice, wala siya ma-take effect ang ining agreement? Wala pa na action day, wala pa ng mayor na decision, proposal lang na. Okay. Hindi pa siya final, Vice? Yes, coming from the press, hindi mo na siya kwan. He is not authorized to issue a confirmation. Si mayor lang wala pa. So I see. So pero sa meeting daw mo nang ginagrihan nila Vice to ka-proposal kumbaga sa business sector ni. Yes, may proposal sa ang businessman but pero sa mayor. Oo. So on your end Vice, daw ka okay man si mga proposal or may ari ka diri ang personal mga opinion? Well, let's see the try kasi tamo na siyang unemployment pa nagsaka. More restaurants and resorts will close. But lantawan na ito, laton tas mayor. Only that, may mga kondisyones, kita nga gusto ipatuman sila pulis ang ilaro. Ganun kaso magsaka ang cases, nangko, sara sa gagaling, then anytime, let si mayor ang order. Ang pagpagkaroon ni Vice President Pamilya ng Chairs ng local ATF. So sa siningang mga tinion, bawal sa Gapon Action Rex ang pag-inom sa mga aging pag-mention natin ng mga establishment tubtub kung may magawa ng executive order si Mayor Bing Lunaldia nga nagaligwat sa policy angon sa pagpatuman sang partial liquor ban diri sa may syudad sang Bacolod. Update kabay tagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon na Dale sa Iluhanta, si Aksyon Art Tayhopon, inimay kang tanan sa Transport Group, ginhingyo ang bulig ni Councilor Dindo Ramos angot sa Motor Vehicle Inspection System nga isyo. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye, Action Art. Formal Action Rex na nagpadala sang sulat sa tatapan ni Councilor Dindo Ramos ang pinagkamang Transport Organization diri sa Bacolod. Spirit ni Mr. Diego Malacad sa Ngundok Araman nakaperma dito si Ma'am Beth Catalbas. Hindi lang actually si Councilor Dindo ang ilagin padalan sa communication kundi lakip na si Governor Eugenio Bong Lacson. Ang ilas dito yung Action Rex sa pisar nga Tisubong ang issue sang Motor Vehicle Inspection System nga nilag ipatuman sang DOTR nga gina-question subong hindi lamang sang private kundi pati na sila ti at least ginatuan subong sang Congress especially dito sa Senate. Sining Malacad mas maayo nga diri sa lokal may araman sang inisyatibo sila naging padala so ga-expect siya nga by Wednesday may ara na sang pag-akto nga himuon ang committee ba ni Councilor Dindo Ramos kay para sa ila kung hindi mo niya madayon halimbawa ang gina-process subong na patigayon sa consolidation sa mga franchise pero kung sa MBIS hindi kayo mo karon makapasar no paliw lamang naway marinyo ang imo sini nga franchise sa pagbiyay. Aring palayag ni Mr. Diego Malacad. So, nispatag kay Gog, taon na nilang matutod ng sitwasyon. Kaya ang MBIS, hindi siya lahi, bala daw kuwan lang siya ng, hindi man siya charter, hindi man siya memorandum department order, kundi purely kuwan lang din siya, bala daw yung bidding lang ang pag-privatize. Pangabay kaming for the meantime, kay ari kita sa pandemic, kuwan na, i-defer ang implementation 1,800 nga balayaran para sa jeepney, kag 600 to 800 sa mga motorsiklo, bangos nga rin kita sa pandemic. And second, i-review anay isang kuwan, no? I-review anay isang House of Representatives kag House of Senate. Actually, nag-react na si Gordon
yung pantawagin na itong LTO, kag kitikita man namon sa video, ganit pati pangakig ya. Kaya hindi ka mo mag-ubra sang makahalalit nga partikular nga rin kita nag-observe sang pandemic. So matagaan kita siguro tsansa ini nga Merkulis. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat Gidakson R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government or sa Special Assignments and Research Team, no? Matapos ang balita ni Akson Art sa iduhan tanay si Akson Marlon Hidovia gikan naman sa Kapitolyo kay mayong balita ni ho. Kung magpa-oriental ka, ang border sa Mabinay kag Valle Hermoso ginbuksan na. May apang pagali. Goblakson nagklaro strict border control sa Negros Occidental padayon nga gina-implementar, no? Amo man lang na mga kaksyon, pero kung may mga papilis ka, pwede ka na ka in and out sa Oriental kag Occidental mga kaksyon. Yari ang countdown sa report ni Akson Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Akson Rex, hindi pa tanto makakomento sa malawig si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sining pagbukas na sang border sang Mabinay kag Valle Hermoso, Negros Oriental kay wala sa sang kompletong information may kaantanan sini. Pero ang report nga nakadangat sa Akson Rex nga si Negros Oriental Governor Roel Digamo nagpamanaog sang executive order nga naga-implement sa gihapon sang strict border control dito sa ila sa nga probinsya. Wining pag-open sang borders sang Mabinay kag Valle Hermoso, suro kay Governor Lacson, unilateral discretion ini sang Mabinay kag Valle Hermoso. Tibod sa lingon, ilagin kasugtan nga ibuksan ang borders kay ang Mabinay kag Valle Hermoso Action Rex. Valle Hermoso muning katapusan nga panwasang Oriental sa norte, naga-share ini sila sang boundaries sa Gihulngan City. Ang Mabinay naman ara nahamtang sa Central Negros, bounded ini siya ang Kabankalan City sa Negros Occidental. Ang Valle Hermoso daw muning San Carlos, Valle Hermoso dayon daw muning. Yes, amon Akson Rex. No? So, ang Mabinay naman ya, sa nasalinta na, Central Negros, bounded siya sa Kabankalan City sa west nga portion, muna isang shorter nga ruta pa sunod sa Bacolod sa Pais nga area. Oriental, ti Bacolod Occidental, Pais Oriental Akson Rex. Pero way kakahulugan nga kung maglabay ka sa sining duwa ka banwa, Valle Hermoso kag Mabinay, pwede ka na isigida makasulod sa masunod nga local government units akon LGUs Akson Rex, Diyos ang gihulngan kag Pais. Pero diri sa Negros Occidental, ang bal ni Gov Lacson ya, stricto gyapon diya ang border ha. Why gyapon Akson Rex nagliwat kay banti ang gyapon ang kaso sang COVID-19. Kung nga ang ginbuksan sang Mabinay kag Valle Hermoso ang ila sa nga border, isa record Akson Rex as of February 4, 2021, why na active case ang Mabinay? Why naman ang Valle Hermoso? Mabinay may 28 lang ka mga kaso, lunsay na nag-alalayo. Ang Valle Hermoso mas due pa taga-nasunales kami duhalan sila ka kaso ya kag lunsay naman nag-alalayo. Yari si Governor Lacson. Information that I gathered is the governor, si Governor Digamo, issued an executive order still imposing strict border control. We're not clear on that news about Mabinay opening up or Valle Hermoso opening up. So they have not also informed us, so I cannot comment except that to say that there is still an executive order by their governor issuing calling for a strict border control. I think we will keep it as it is right now. Balik
kon lusod-lusod action Rex dara sa Babinay, Valle Hermoso kag sa malapit nga mga padok kasunod sa Negros Occidental. So hindi na tanto mapulubod la yan. Pero sa ibang sa nga mga padok kag syudad, gihapon close ang border, istrikto ag tubtob nga magaganhagan kapadron na gid ang kaso sang COVID-19. Bunga aga nagapod man diri gali si 4th District Board Member Andrew Montelibano sa press conference ni Governor Bong Lacson. Kay ginmuno ya di action Rex ang yesterday nga pag-istorya sa kay Provincial Environment Management Officer Amisola subong nga hapon. Istoryahan nila action Rex ang pagtukod sang technical team. No, ang technical team magabulig man sa pagpatigayon sang aerial inspection sa kabukiran sang Northern Negros. Plus, kung ano ang inisoryahan ng Gov. Lacson kag ni PNP Chief Dibol Sinas, ipalayag talang karon sa Action Reports Afternoon Edition. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovaya o nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Thank you! Dagang salamat Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:36 ang aton oras mga ka-aksyon. Kadasig lang sang oras na 12:37 na mga ka-aksyon or 12:36 na. Sige, samtang nga palimulimo kamo anay dira kay nakatapos na chibog ang halos kalabanan ti nagapahunay-hunay, no? Mighty C anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Kinanglan ta mag Mighty C, no? Alkaline based pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pag
balikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Sa mga kaaksyon ta, pangbasahon ta ng mga mensahe ninyo, no? Kay Gian Resisio Araman and kay Michael John P. Season, may lang pagpamati dira sa dali lang ha. Dira sa Metro Villa Subdivision, Valenzuela City, no? Ga monitor sa sining udto. Ginatamyaw ilang teacher din si Jenlo Joyce ga porok-orok gid pamati subonga samtang ga patunaw-tunaw sing kinaon nga panyaga. Salamat gid Michael John P. Season kay Eva Gradas Baterna may lang pag monitor dra sa barangay Yubo, La Carlota. And siling ni Alex Montesa, Balye Hermoso man lang Sir Rex, mapataklad pa pakanlaon sirado sa giapo ng border. Sir Rex, paano ya kung magpagiulngan ka may access man ayhan mga motorista ta sina nga syudad basta complete documents lang so kinanglan pag nagali travel authority Sir Rex gani man may aragi na coordinate lang sa mga LGUs ninyo. Susain Bautista Norve, may lang pagpamati dira sa Purok Esperanza, Barangay Mailom, Bago City. Salamat kid Susain Bautista Norve. And Mayla Abila, may lang pagpamati Mayla dira sa Angeles, Pampanga. No? Good PM lang. Likewise kay Alex Fuentes, kay Ophelia Galero Arce, watching live from Isabela with Jovelyn Shelian and Jano. Salamat gid Ophelia Galero Arce. And Lilian Balagosa, may lang pagpamati Rebecca Gigera, no? Salamat gid. Watching live. Ayos. Thank you so much gid Lilian Balagosa. Kay Oscar Vito, may lang pagpamati Oscar Vito ga monitor sila everyday sa imo sa Q-Mart Circumferential Barangay Takuling. Upod sa amon honor si Ma'am Joyce. Ma'am Joyce, may lang pagpamati dra sa Q-Mart, no? Oscar Vitong nagatamyaw. Yorb Quiniol, may lang pagpamati Yorb. Kay Erwin D.B. Gonzales, ga monitor man. Dino Alik, araman siya from Hinigaran. Armando Saison Guevara, no? Junior. May lang pagpamati Sir Armando. Saison Guevara Jr. Kay Lunila Tarosan, watching live from corner Gatoslao and San Sebastian Streets. May lang pagpamati Madam Lunila Tarosan, no? Alex Montesa, may yung udto lang. Okay. Ayos. Ronnie Mananghaya, may lang pagpamati from Hofof, Saudi Arabia. Halong kita tanan kay perte naman ang inulanda baha is real naman. Disiplina is a must. Gani man. Halong lang thank you gid Sir Ronnie Mananghaya. Kay Iliterio Parcondayon, may lang pagpamati, ga monitor sila sa kilid suba sang Purok Santo Niño, Barangay Panukoy. Monitor man si Master Sergeant Monico Palacios. Ayos, halin sa kay Iliterio Parcondayon. And Adjong Dimaran, may lang pagpamati Adjong Dimaran, no? Dimaranan. And Sir Alex Montesa, may tamyaw lang gapasakop pamati si SN2 Junard Ostonal sang Philippine Coast Guard, no? Bacolod Station. Ayos, dagang salamat. And Almira Lee Malasarte, may lang pagpamati Valencia Kinet, kay Kagawad Imbong Jocampo and Angelica de los Reyes, may lang pagpamati sa pamilya de los Reyes and Francisco dara sa La Castellana from Angel. Martin Aliling, may lang pagpamati Edi Recafort sang OTTG Christine Taxi. And Jobal Trinidad, may lang pagpamati Jobal Trinidad, gamonitor man subonga. And Jong Dimaranan,
Tamyaw lang si Alston Bert, shout out lang gali kay sa Salazar family dira sa Barangay Singkang. From June Salazar watching from New Zealand. Okay. Sige, salamat gid John. Kay John Mill, may lang nga pagpamati dira sa Victorina Heights, Barangay Mansilingan, mayo lang nga pag-monitor, no? And Francisco Munoz, may lang nga monitor kag liog lang ko tamiyo kay Juanito Basco kag Arturo Malales ga monitor subong. Ayos, dagang salamat lain chimpo sa Pasifiko gani man Francisco Munoz, no? Ligi Villares Archibar. Wala nga pagpamati ga monitor subong si Ramon Caglose, Kyle Bimbim Archibar sang Talok Bago. Kay MGS Candido Hildore, may lang nga pagpamati dira sa Sumag with Sis Mercy, Nanay Pert. Thank you so much, gid MGS Candido Hildore. Kay Liberty Binitin Obaldo, dira sa Bakyas Mansilingan, may lang nga pagpamati, Liberty Binitin Obaldo. Kay Jose Herson Lapinig Junio, may lang nga pag-monitor kay Vanessa Mayo, no? Kag kay Noel Amar, salamat gid sa inyo sa nga pag-monitor. Kay Liza Casiliano Parungaw, from Cabanatuan City, may lang nga pag-monitor. Ayos. Kativer, present man. And parang Kinalon Sagay, salamat gid, no? Jocelyn Libon Dispoho, and sa iban pa naton nga mga taga-palamati, no? Dali gid lang nga kay Chikonta diyan sa Dalumba si may nabilin tablao. Kay Tomas Brunyola, kay Juan Roberto Nanet Delioso Sr. dira sa Damam, Saudi Arabia. May lang nga pagpamati, no? And sa kay Girly Sinarosa, may lang nga pagpamati sa Sinarosa family sa Barangay Panukoy. Halin sa kay Girly Sinarosa. And Nanay Litoy, malang nga pagpamati. Salamat gid Nina Litoy, no? Kay Nina Litoy, hindi kay Nanay. Nina Litoy, malang nga pagpamati. Kay George Gargasiran, malang nga pag-monitor. Gaparo urok-urok sa obra mo Jules Kabata ko mintras gapamati sa BBB. Salamat gid Sir George Gargasiran, no? And Jamel Florindo, malang nga pagpamati. Salamat gid Jamel Florindo. Ayos. Sige, dali lang mga kaaksyon ang iban pa karunan tani sa aton sining nga pagpangalagad sa aksyon BBB. Standby sa dugang pang mga reports. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:52 ang aton oras 12:52 na mga kaaksyon. Kadtuan tanay balita sa Negros Occidental Provincial Police Office we have Aksyon na Brian Morden. Inimay kang tanan sa Voltis 5 kampanya ni PNP Chief Sinas sa ilang liderato. Kag PNP Sinas nagpanugyam sa kapulisan nga magpabilin sa karsada bisan pa may pandemya. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon by Aksyon na Rex. Ifat nga naghatag sa mensahe, no? Si PNP Chief, lagid na Aksyon Rex, no? PNP Chief Dimold Sinas sa mga kapulisan kahapon nga adlaw, kasi ang bisita sa pagpadulong niya diri sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ining ginakabig niyang kampanya sa idalom sa dihato diyang Voltis 5 Aksyon Rex. Ang ining Voltis 5 na kampanya niya, ginatawag niya ining inang cooperation, coordination, kag collaboration sa nagakalanlain nga mga sektor sa komunidad Aksyon Rex sa diin. Mention niya diri ang ngalan ining 5 amoning Philippine National Police, gobyerno nga mga public officials, stakeholders, community, kag subong man ang mga pribado nga mga sektor.
Ang Botsolingon, diri ni Sinas Action Fred sa palayag pa ni spokesperson, deputy spokesperson na Police Lieutenant Abigail Donasco, nga kung magtingob ining 5, no, nga ginapang ginmensyon naton, mas mapaayo pagid ang serbisyo sa kapulisan sa pumuluyo nila binagid sa mga prevention sa kriminalidad, binagid ang pagpatuman sa mga programa sa kapulisan, hindi lang crimes kundi iban pagid nga pwede nila ipalabot sa publiko. Dumduman kahapon nga adlaw ining si Sinas nagpadulong diri sa Nokpo agod magtambong or nagwitness ini siya sa ground breaking ceremony nga ginpatigayon iya sang Nokpo ining patindugon nga tinatawag nga transient quarter o kontululugan sa mga kapulisan nga nagikan sa Region 6 o Region 7 o din man halin abi nga way tulugan diri sa Bacolod, dira sila maga-diretsyo, labi na gid kung ini sila maga-augment abi sa pila ka mga aktibidad. So ini nasambit nga proyekto, kwan ini, building ini, nga nagabalor sang 10 milyones pesos. Kag ini ang natigayon sa pagparinguha ni Abang Lingkod Representative Stephen Carap Paduano. Kag syempre may coordination ini sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa Region 6 Action Rex. Ini siya patindugon dira sa likod nga porsyon sang Nokpo or amoning malapit sa opisina sang Pro 18 sang una Action Rex. No? So isa man diri sa nagtambong ang gobernador sang Negros Occidental, si Governor Eugenio C. Lacson, kaliban nga mga opisyal gikan man sa probinsya kag siyudad sang Bacolod. Ari si Donasco angot sining. At this point po, balik sa ating ang content po is yung cooperation, coordination, and collaboration of different sectors ng society. So, kasama-sama tayo lahat ay wala pong magiging balaki or challenges na hindi kaya ng saluhin ito. So, balik nga yan po yun yung PNP, yung government, yung other stakeholders, yung community, at saka yung private sectors. Action Rex naman ang porosyon sa palayag ni Donasco angot sini. Kahapon, way mangging kalimtan ni Sinas sa pagpahanumdom sa mga kapulisan nga apisar sining ginapangatubang iyang pandemya sa sining matenyon. Dapat si pulis ang nagpabilin ini nga yara ang presensya sa komunidad sa dalan, sa kundiin man agod sa gihapon ang pagtapna sang kriminalidad. Pero tiway nagkulang nga pagpahanumdom nga magpatigayon din sang health protocol. Agod nga mapalayo iya sa anuman nga kining virus nga si COVID-19. Action Rex ginapatag man ni Sinas kung ano ka-importante ang ginapalayag sang Department of Health nga dapat sundon gid ini kay ini sila otoridad kag dako gid ini nga bulig. Ginasulit ni Sinas nga hindi hindrance or balakid or balabag ang pandemya agod si pulis magpungko na lang sa istasyon kag hindi na maglibot pa sa komunidad. Action Rexa. Ari si Donasco liwat. Pundo, iwan po siya na nag-tesis para sa kapulisan po. Na pulis sa napagpapagkada towards bilang complainers at napagpatupad ng batas. So, kailangan nga ang ingat kasi dahil nga po sa banda ng COVID-19, hindi naman pwede na upos ang pulis sa kalsada. Kaya kailangan mag-ingat. Amo lang palayag ni Donasco, based man sa palayag ni Sinas kahapon nga adlaw. Madumduman nga tumong ang Nokpo, mayara sang hintay nagpa-positive sining COVID-19, pero 3 lang din ang aktibo sa sining nga mga tinyon na symptomatic man mayo sa mayong sitwasyon. Action Rexa. Balita sa Nokpo, Action Brian Modern nag-report una sa balita na sakton sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3. Para gid sa ikayo gid na
Kantuan tanay ang balita gikan sa BCPO, pinaka-latest ni may kang tanan sa libin partner nga lalaki sang 23 anyos nga dalaga nga ginpatay na kaligad nga si Mana. Ginakonsideran sa Police Station 8 nga suspect sa among nga kaso. Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh, Mag-ulang ka. Ayo di purma. Mag-ulang ka. Pitik ba? Pitik-pitik. Sa sumanlatik. Gaulan pa? Sige pa, ulan niya. Ay na, ano man iman? Oo, hindi man Pasko. Oo, pero hinay lang, no? Pero sa ibang blang nga lugar, okay lang ni kung magamuman lang ni sa ibang nga lugar blang nga rotaliti lang. Galigi kung kaysa mabasang yubon-yubunan mo, gidlaw. Hindi ko sobra mo na. Amo ning ulan, pero supot ni tubi, bro. Oo, gani. Tingnan mo na, gani nga garo aligmat man ang kakaluluoy man to sang... Northern Negros daw, garo Gani? aligmat sila. Kasi wala yung ulan mang. Although hindi niya Pasko, pero sige-sige. Gani, no? Yan mo nang delikado mo, sige-sige, tipon tubi. Ay, sus. May tani kung sige-sige lang tubod law. Ayo di purma. Ang tubod kriktas bulsa mo, diba? Amo nang namin nga ito Rex, no? Amo nang manamig, dra. Ay, magbasa ang imong kapulsa. Oo. Nagatupa, at least, arang tubod, no? Laban. Ito, laing ng chimpo galing, oh. Oo. Tapos, ako rin si mga matsay ito, lain mga gani, oh. Gani, no? Ubo, kapungak-pungak, basta chimpo, gitman, ah. Sa chimpo na. Gani. Oh, si Arlidan Makoy ga monitoro. Si Arlidan Makoy. Oh, si Makoy bla sa aton nga miyembro sang OTTG man, no? Gamonitor. Dira sa sumag ga monitor sila Ay, di sa sila asawa mapit. ya kag bata ya nga si Rhea, May, Dandan, si Ken kag Noy kag Danica Ann. Kag mga miyembro sang OTTG, no? Gamonitor sila, salamat, kid, no? Ang daming hindi magbasaan dila, no? Kay kung mabasa? Hindi ka nakapanabor. Ayo di purma. May ukturan na kay Joseph Chua. Oh, may lang nga pagpamati da. Monitor ko sila, no? Oo. Paman si Kapchad kag si Kagawad Jopred. Ga-monitor sila gyapon? Ate ara ko si Muda, masig monitor sila. Wala gani sila pabatya. Ayo di purma. Pwede man itong ulan ko sila to. Gani man. Di daw halos na Basi natugnawan sila. Gunawa sila guro, no? Ulo iplit na kadali, no? Nagpa? Iplit. Ipet? Iplit. Oh, Ayo di purma. Iplit na guro, wala nang munggo na. Amo na nagtira. Klaro, wabla, tagamla. Nag-iplit. Nag-iplit. Nagpanago na sa kay gaulan, no? Okay. Namo na tirada action race, no? O sige, tirahan na niya na yun. Tirahan na niya. Ito ang libin partner ni nga si Kwan Wala pa rin mafailan kung isang kaso na eh. Hindi kibalo ka kasado ni kasi si Stibo nga kaso mo. Hindi pagdalihib lang pulis palapal kaya pabakor pa nilang ebidensya. Muning rason ko nga ang ginatipo nila sa Max Rex ang ebidensya nga pabakuron para nga maka-file sila sang kaso kontra sa kay Merck Carlson Ispulon. Amo ni siyang libin partner to sa napatay lang nga si Angelica Montalvo. Ang dalaga sumong sang investigasyon do nagasentro gid kay Ispulon ay may mga previous cases to blood to siya nga nahimo nga gisugig sa pamilya Axorex. Ginsug. Gisugig sa pamilya ito blang kundi aksidente ni si Montalvo, si Angelica te ang ginatudlo to nga nagbunggo. Amo ning libin partner nga si Mark Carlson Ispulon mo. Pagwa na to kung nabing aksidente pero sa pagkamatuod so sa kay Police Major Jory Puerto nga hungod to yung bungguan. Inay aligasyon sang pulis kag ariglo lang to nga hindi mapasaka ang kaso Action Art. Tungod sini naman sa insidente nga natabo sa kay Angelica Montalvo kadako gid sang pagpati sang pamilya nga may kailabtanan sa kaso sining kamatayon si Mark Carlson Ispulon nga muli karon ang ginatipon nga ebidensya ng ato sining kapulisan kontra sa iya. Kaya nakita man to sa CCTV ang duha ka tawo to sa Medical Plaza nga nagapark ining si Ispulon sang iya sinisalakyan ang lasa sa lakyan actually arat sa mo alay rin ibo na to polis nga gulpi lang yan nasulutong suspect nga abri gali ang lakres ang kwan sang salakyan Axorex plus ka na-recover ang duha pagid kabala
sang 22 caliber revolver sa ulo ni Angelica Montalvo, Axorex. Duwagi kabala sang 22 revolver ang nirecover patapos kagin autopsy ang iya sining bangka. Yan palayag ni Police Major Jory Puerto ang hepe sa Police Station number 9. Siya ang focus ay kung nakabis naman yung motive yan. So, ang mga informasyon halin siya ng pamilya ng babae. Basi makapile kami kaso kung mag-ano. So, subong na nagtabo ng teruan si Angelica napatay. So, ang iban ng mga pamilya na hadlock. So, may isa kami ka pinahulat na isa nga mag-decide na kung gusto na mag-file kaso. Kano siya nga siya ang nagplano sinitanan, Major? Istabis naman na nga siya ang nagplano. Siya ang may motibo nga imuon ni Angelica. Nakita nyo ni sa CCTV, sir, ang sitwasyon? Kaya ang pag-abot sa salakyan dito sa may medical plaza, may tao na nga doon nakatambay na lapit sa may parking area ka, isa dali sa may building sa medical plaza. So, wala pa ganit ka pulipark o salakyan, magsulod na ng isa, nakabantay. So, kung sa lingon nila salakyan na bandayan, so may contact siya, nga muna na sublan na. Kung sa isa nagawa ka magnalakat na kanan sakay sa motor. So, posible atong duwa ka suspect, amo to ang ginsugo? Nga mo gito. Ilalang sakyan bandayan mo nga mag-abot. Tapos, kung ang salakyan bago nga model, tamtang wala pa na may nanaog yung salakyan niya na nakalak na siya. So, ito nga time nakasunod lang dayon ang suspect sa likod. So, ang control ara sa driver seat, kung tanan nga lock sa palibot sa pertahan. Actually, si Police Major Jory Puerto ang hepe sa Police Station number 8. So hopefully, within this week, makapasaka na sa isang kaso. Depende sa ebidensya nga ila sila matipon kontra sa sospitsaro. Ang inyong kakso sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Mamara, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 8 nga tunura sa mga kaaksyon taya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, ang Evergreen Herbal Capsule. No? Banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio. Katuan tanang balita ni Aksyon Roger Tib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger, standby. Aksyon Percival Villamor, standby man. Tirahon ta niya. Nahon ta ang report ni Aksyon Roger Tib sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa duha ka mga magutod nga gindakop sa bypass operation. Buwas Martes pasakaan na sang kaso. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotibjer. Action Rex, mahimo nga sa buwas pagkadlaw ma-file ang kaso batok sa duwa tanan ka mga mag-utod nga sa denggin na operate sa kapulisan sa Station Drug Enforcement Unit upon man ang Provincial Drug Enforcement Unit sa probinsya sa Negros Occidental, diri sa syudad sa Cadiz, sinilikdan nga Sabado sa hapon. Iningkit pandakop nga mag-utod mo sa day Janry Humantok Isabiliada, 25 anyos kang magulang sini nga si Michael Humantok, 32 anyos, tanan pumuluyo sa Puro Kabugwason, Barangay Zone 3, syudad sa Cadiz. Nakuhaan sa apat tanan ka sa siya sa Shabu, kay Tiara naman, kompleto naman ang resulta sa crime lab. Kaga sumugman ang 500 piso bill nga sa diin, nakuha man sa position kag control
sa sining manghod nga si John Ray Humantok. Ini ang mga ebidensya nga karon ginaprepara na ko tani nga file ang kaso sa korte. Sunod sa kay Provincial Station Drug Enforcement Unit sang district, second district sang probinsya sa Negros Occidental Police Lieutenant Lister Oliveros, nga ini sila ang mga street level target. Street level individual sila. Aha. Okay. So, pero dugay na ni sir nga gabaligya ni sir? Oo, dugay na ni sila kinamonitor naman. Gabaligya din sila. Ang mag-utog yun sir, mo gining subject sa Bible sa duha? Oo, duha din sila. Oo, okay. So far sir, basi karon ko kung buhat pa ma-file na ng kaso sir no? Buhat siguro, kaya daw wala ang fiscal subong. So tungod siyang hindi available ang fiscal, mo hindi ang rason kung nga agati buwas pa nila mapatigayan ang kaso na mapasaka. Anyway, sunod sa Cadiz City PNP Station Drug Enforcement Unit nga inquest proceeding sa gapon ang pag-file sa kaso buwas nga adlaw. Report ikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iluwantang balita ni Aksyon Percival Villamor sa syudad naman sang La Carlota. Ini may kang tanan sa 52 anyos blahong lalaki ginserbiyan sang warrant of arrest dakop sang kapulisan. Sa detalye upod na kay Aksyon Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex, ang La Carlota Police Station nagkandak sa Operation Charlie sa kahapon adlaw mga 8:30 sang aga. Dito sa may GM Basa, Barangay Poblasyon, La Carlota City. Ang suspitsado dirigin serbihan sa warrant of arrest ang aton CIDG, upo din ang kapulisan sa siyudad sang La Carlota, ang ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe, upod ang kapulisan man sang Ormoc City kag Liti. Kag ginserbihan din ang warrant of arrest ang isa sa persona naging kilala sa kay Anicio La Para Junior i Bato, 52 anyos, kag pumuluyo ini sang GM Basa Street, Barangay 1, Poblasyon, La Carlota City. Ini siya ginserbihan sang warrant of arrest kag gintanahog ni Honorable George Francis C. Lidorio sang RPC Branch 12 City sang Ormoc kag Liti. Ang warrant of arrest may pitsa sadtong July 24, 2020. Bali duwa ini siya ka kaso Action Rex nga panahog sang korte sa kasong robbery. Kag ini isa ka kaso nga may case number 6029-0 nga may bill recommended naman nga 100,000 pesos. Kag ini nga warrant of arrest panahog man ang isa ni Honorable Judge Fortunato L. Madrano, presiding judge sang RTC Branch 12, Ormoc City, kag Liti. Kag may pitsa sadtong February 6, 2002 Action Rex. Karon ini ang suspitsado ari karon sa La Carlota Police Station nga gaulat siyang i-transfer dito sa Ormoc City. Report live ka dire sa La Carlota Police Station ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para mamatay sa colon cancer.
Isang banwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining nga pangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kita-kits kita buwasa, huwag ta malabutan buwas naman, no? Sige, salamat gid. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dirigidamang Madugay. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon ang Defensor. Sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.